National COVID-19 Task Force ginalantaw ang pagpasira sa mga patio sa Tionsang Fiesta, Minatay. Iloilo City Mayor Treñas planong magpagwa sang executive order na tuhoy sa nasambit nga lihok. Pila ka mga residente pabor sa posible bago nga mando apang mga negosyante kag supulturero nagpahayag nga maapektuhan gid ang ila palangabuhian. Ining balita ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl. Said Kate Adrian sa bunga tuig dako ang posibilidad nga maligwat ang kinaandan nga tradisyon sang mga Pilipino sa kinaandan nga pagdumdum sa mga nagtaliwan nga himata ang pagpadulong sa mga patio posible hindi anay pagpahanugutan sa palaabuton nga pista Minatay. Pangod sa posible nga pagdugok sang tawo, ginalantaw sa karon sang National COVID-19 Task Force ang posible pagdumili sa pagbisita sa mga patio sa palaabuton nga piyesta Minatay. Una na nga nagmando ang alkalde sang Manila nga siradaan ang tanan nga pribado kag pampubliko nga patio umpisa Oktubre 31 tubtob Nobyembre 3. Diri sa syudad sang Iloilo natala nga magpagwa sang executive order si Mayor Jerry Treñas angot sa kaangay nga mando. Every year, tama kagutok ang aton nga mga cemetery because sa tanan nagabisita sa ilang mata. Isa man na nga agin pagwa early ni Mayor Jerry Treñas ang ina nga announcement kag pag-aobrahan iyo para nga before pa man October 30 makamat-amat na bisita ang iba naton nga mga pumuluyo. Sunod naman kay Iloilo Governor Thurman Sir Jr. na lakip na sa iya ginpagwa nga EO nga limitado lang sa 30% capacity sa lugar ang mga pagtalilipon kaangay isang pista Minatay. That is not a bad idea nga tingin mo na natin sa public market. Sa public market, gin-suspend ang market day. Doon yung clustering natin. On a given day, amula ni nga barangay masulod para halog kita. Tipidi mo man imuon sa pista Minatay. Nangin parte na sa tradisyon sang Pilipino ang pagbisita sa mga Minatay sa November 1 kag 2. Gani kun publiko ang pamangkuton. Ban sa agas hindi man di ban kasi di naman na sila di pro ulio ay naman galakat man na sila ya. Pwede lang hindi anay pagpadayunon. Amo lang na ang bagay kay nga budlay man ang sakit nga na. Way ka matsalbasyon. Apang para sa mga nagasalig ang palangitan-an sa mga patio, ilabi na kun piyesta Minatay, dako ini nga epekto para sa ila. Medyo mapiktuhan kami ma'am kay ang iba namon nga ginabantayan nga mga suki hindi na magpalapit. Iti amo na ang ginapagwa nga istorya nga isirado anay ang patio. Bali sa isa ka tuig. Kaysa lang kami mga bugana mo, bugid lang natin. Pagway na tuway. Ang iban sa ila nagpahayag na lang nga mangita na lang anay sang iban nga palangitan-an. Mangita tamo kay ibang obraman. Si Manang Norma naman nga may pwesto sa entrada gate sang patio kun pista Minatay bisan pa madulaan sang kita, ang importante hiluway sa virus. Ti kung i-cancel gid man nila ti batunon taman ti alang-alang tama ano kay may pandemic. Said sunuman sa aton sini nga pagpakigangot sa pila ka mga pumuluyo malapit sa isa ka municipal cemetery sa Subong pa lang, nanotisyar nila nga may pipila na ka mga individual nga nagakadto na sa patio. Said Daryl, ano naman ang reaksyon sang simbahan sa plano sang gobyerno ng pagpasara sa aton mga patio sa pista Minatay? Said sa Subong wala pagid kita nakapakigangot no sa nagkalailain nga religious sectors apang sa pahayag kagina ni Governor Thurman Sir Jr. mag-apolo pamangkot pa man siya para nga makakuha man siya sang opinyon kung bala nagakaigo kag nagakabagay nga liwaton ang nakaanda na nga tradisyon sa mga Pilipino. Said So ano na lang ang mangin alternatibo kung hindi kakadto, ano mga posible obrahon sa mga pamilya para at least madumdom ang ila mga himata ang nagtaliwan? Said sa ila na lang sinitag sa tagsa ka mga panimalay, no? Pwede sila nga magpangamuyo para nga panumdumon nila ang ila sini nga mga nagtaliwan ngay matao. Kung subong pa lang, as early as now, said, bisan pa nga do medyo tulo temprano pagid, pwede na sila magsindis ang kandila kag magpadulong sa mga patio. Said Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.